sa initial sinuning ginimbitaran ta subong nga aga. Si Joel Espinosa ni sir, bali bukod sa O sir, amo ning giningadlan kagabi ni Dondon. yes sir, yes sir. Oo, magluwas diri sir sa kay Dondon, sino pagid ang ginhingadlan niya? May mga alias siya ginambal sir. Mayara Oo, sinong alias sir? alias bro. So gina locate ta sa buong pag gina identify kung ano ang real name. Oo, sir, sa pagpangusisa as initial sir, ano ang partisipasyon ni Joel sir? Isa man sa kuno suno kay Crystal, isa man sa nagbulig. May ispading pa ni sa gin-mention nga ginapanin ni Joel ispading kuno ni si Joel, si Juan, si Michael. So balaan ta na sa autopsy report kung may mga stab wound. Tuol yung may nalabo. Sir, as initial nga pahayag ni Joel sir. Lakas kay ito lang nagabot. Bago lang ginagabot. Oo, sir. Sir, initial lang gid. Diriya, sir, ano ang motive sa nakita ninyo? Because we have the information they're talking about illegal drugs. Siyempre, illegal drugs. Tapos, Oo. heated argument between kay Michael at kay bro ni. Pwede natin siya mapapod ni Michael. Amigo ni Michael si bro. Pod nila inam ni si Joel. So, drugs gito ang pinaka putod pala. Hinungdan ang rinan sa ilang pagiging krimen. Oh, so tatlo sila nag-aaway dito mismo sa sulod, sir, no? Yes, sir. Sa sulod ng Gardenville. Ay, nakasata lang. Sir? Gusto ko kay may nag-abot na isa. Suspect ano naman. Yes, yeah. Sige, sir. Sige, sir. Sir, initial na lang, sir. Ano sa confession nila, sir, nga anahimo ni nila? Okay na na. Okay na na. Oo. Correct action na boy, amo ni ang giga-operate naman. So both sing ganon duha na ang ari diri sa presensya sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 8. And isa na gid lamang aksyon na boy, no, alias bro na gid lamang ang ginapangita, although tatlo ang diri ang as alleged nga suspect, pero aksyon na boy diri from kon ining si tulot aksyon na boy makabig na karon isa sa mga suspect after nga nag-aako ini action boy nga isa sa may kahimuan sini. Now ang matabo ni karon if in case ginman kung may pag-ako on the part naman diri kay Joel action boy baliduhan na ining si alias bro na gid lamang karon ang ginapangita kay ongoing pa man ang operation sang mga kapulisan sa police station number 8 in relation diri action boy sa pagpangita kay alias bro nga tubtub karon at large action boy. So basi pagkakuha kita